Nagdangat na sa 52 ang bangkay nga na-recover sa naglugdang nga MV Tricia Kirsten 3 sa baybayon nga sakop sang Basilan. Sa padayon nga search and recovery operations sang katapos ang Philippine Coast Guard ug PCG, amat-amat na nga nakit-an ang mga missing nga mga pasahero sang naglugdang nga passenger vessel. Sunod sa investigasyon sang Department of Transportation ug DOTR, overcapacity kag overloading ang rason sang paglugdang sang amo nga barko. Ginmanduan na sang DOTR ang Marina nga magpasaka sang administratibo nga kaso batok sa Allison Shipping Lines nga tag-iya sang amo nga maritime vessel. Ginatutukan man sang legal team sang ahensya ang posibilidad sang kriminal nga kaso batok sa mga individual nga responsable sa aberya. Ginkakas naman sa pwesto ang pila ka personnel sang PCG sa Region 9. Lakip na ang station commander sa Zamboanga suno sa DOTR. Naibaluan nga una nga ginpunto sang PCG nga hindi overloaded ang MV Tricia Kirsten 3 sang naglayag iri sa padulong sa Hulo.